Kan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita sa mga balita lokal. 26 anyos nga lalaki ginluthang patay. 5 katuig nga bata patay matapos malumos sa irigasyon sa syudad sang Bago. Sa balita nasyonal, HIV cases sa mga kabataan sa Pilipinas nagdamo. Linibo-libo ka mga job order sa Singapore para sa Pinoy aprobado na sang polo. Maayong aga Bacolod, mga gabahin sa Western Visayas. Subong nga adlaw liwat kita magapangalagad. Biyernes nga adlaw, Setyembre 16, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Zil Minardo. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is Shipping fee. Good morning mga ka-action. Good morning, Action Zil. Good morning mga kakasyon. Good morning man Action Boy. Hi, kumusta ang sulay mo? Nagsulay ka? Wala. Tingala May ka. payong kami kagabi. Tingala ko nga daw steady ang kulor sa mata. Kung mabasa, malasaw mo. Kung mabasa, malasaw daan. Mabasa ning buhok ni Zil. Malasaw ni sa mo na nga ginandaman, gid, no? Kung matamaan sa init. Ga isog. Ga gold. Good morning na dira sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Yes. Aha, So, share. Sa mga kapihan da sa aga pa niya medyo nami gini pa nga Action Zil kay tugnaong panahon. Pero reminder lang sa aton nga mga motorista, sa aton mga drive sa salakyan, hinay-hinay lang, no? Kay madanlog ang dalan. Base hindi ka nakalambot sa aton kaladtuan bla, no? Bisan sa hinay-hinay lang malambot agad nina, no? So reminder lang, especially sa mga naga-drive ba lang may sa mga dalan lang may malabayan ka nga daw may mga daw tubig bala, hindi bala nang hinay-hinay lang kay kung isa may naga-bisikleta, may naga-lakat, may naga-tricycle nga basik magdasig at Sige na daw, aga pa may naksidente na Action Boy. Muna sang siling ko kay madanlog ang dalan ni daan. Magani. So, halong na mga ka-action no? Sa sining maulanon nga panahon karon nga aga, no? Diri syudad sa Bacolod, maulanon ang panahon ay doon sa iban nga mga lugar, no? Siguro umuman, no? Bundak gid, no? Aga pa naga-monitor Action Boy. So morning na dira no? Sa aton nga mga nagapangape sa mga kapihan, sa nagapanindahan sa aton mga tindahan dira sa Libertad Public Market, sa mga Yes. vendors na mayang aga. Oo. Sa Sumag Public Market, no? Nami na Action Boy subong gina-construct nga public market sang Sumag.
Oh. May Sila na- parking area ya sa Sa rooftop. babaw. Oo. Siling ni Kapitan ka na mo October, pero I doubt. Abot lang nga, hindi lang ko yung engineer mo, so hindi ko sigurado, no? Kabay pa, nga may Pero do October, kay ano na dasig siya? naman ilaw braso bong. Okay. Base sige. pa lang. Dra ka na dahil panindahan. Oo. Parang imo sa lakyan mo, park mo to sa babaw. Mas lapit gurong tangob sa Central Market. Pero para makapark ka sa babaw to Ang problema na yung mga salakyan. Section ba na yung salakyan? Para makapark ka to nila. Sige. Sa mga nauna na dira sa aton nga post sa Facebook, kananay Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Morning dira sa imo, Miss Jinx. Kay Rhea May Ladio, good morning man. Homa Lumena. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, good morning dira. Elvira Hilugo. Good morning Connection Boy and Zil. May ganit, no? Masala naman ko ni ma'am ko kon Sir kay Russell Gomez. Si Russell Gomez na daw laban sa lalaki, ginaya. Sir Russell, good morning. Ara ka na dahil kay Russell? Oo. Away ko sa malambutan niya. Si Christine Menyes Villalobos, Aida Alunan, kag Faustino Capillo Navarro Jr. Oy, si Miss Georgia, may kuha na, may signal na siya, may internet na siya. Ay, radyo lang sa Glianay, kaya wala internet ang PLDT, 3 days na. Muna, mabalambutan lang ba, si binulan na, Miss Georgia, kung kage ko na eh. Binulan niya. Paislan ko binulan niya ang lahat mo. Importante na sa mga internet. Ano? Ate, sige, standby tanay sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa mga balita lokal, kinluthang patay ang isa ka lalaki sa tubang sang NOHS dira sakop sang Quezon Avenue sa Barangay 36, siyudad sang Bacolod, mala 7:45 ang takna kagabi Huwebes, September 15. Sunod kay Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, ginkilala ang biktima nga si Jason Romo, 26 anyos, residente sa Purok Malipayon, Barangay 35, diriman sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa mga saksi, nagahulat ang biktima sa tricycle sang gintiro sa isa ka suspitsado nga naka-helmet kag naka-jacket sakay sa Honda Click nga motorsiklo nga nagaduag itom. Isa ka lupok arabatian sang saksi sa lugar. Ginpahayag ni Sarona nga sa ulo gintiro ang biktima nga kung tani masugat lang sa iyas ni nga nobya. Ang biktima ang gidala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginkumpirmar ni Sarona nga wala sa drug watch list ang biktima apang ang utod sini ang missing man nga si Shemen Romo. Patay ang 5 katuig nga bata nga lalaki matapos na lumos irigasyon sa Purok Langka, Barangay Caridad, Siyudad sang Bago sang Miyerkules sang hapon. Sa interview sang Action Firing Line, ginpahayag ni Police Staff Sergeant Arnold Araw Jr., investigador sang Bago PNP, nga naghahampang ang biktima sang natabo ang insidente mga 2:00 sang hapon. Sa pagpangusisa sang Bago PNP, ginpangita sang lola ang biktima pero tsinelas na lamang ang apsang iyang apo ang nakitaan ang biktima mga 4:10 sang hapon sakop na sang barangay Sagasa matapos ginanod. Sa pagpangusisa ni Araw, mga 4 ka metro ang kadalumon sang irigasyon kag gindeklarar nga dead on arrival ang biktima sang gindala sa Bago City Hospital. Samtang ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ay isa ka manguma matapos ginluthang sa Purok Colasi, Barangay Kumaliskis, banwa sang Don Salvador Benedicto sa tong Miyerkules. Ang biktima gikilala kay Rolly Sultan, 36 anyos, pumuluyo sa man nga lugar, samtang ang suspect nakilala sa alias Jobert Bernabe. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Eugene Tolentino, samtang nagatindog sa kilid sandalan si Sultan, ini siya ang ginpalapitan ni Bernabe kaginluthang. Gindala sa DSB Health Unit si Sultan matapos makaangkon sa pilas sa paa antes ginsaylo sa CLMMRH. Si Bernabe nakapalagyo matapos ang insidente.
ang madugay na nga dinumtanay ang nakita nga rason sa sini nga pagpangluthang. Patay ang driver sang motorsiklo matapos aksidente nga na sidesweep sang trucking sa Rizal National Highway, Barangay Poblasyon, Banwa sang San Enrique, las 5 pasado sang kaagahon, Huwebes nga adlaw, Setyembre 15, 2022. Ang biktima ginkilala kay Michael Sereño, 36 anyos, residente sang Barangay Poblasyon, Syudad sang Bago. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Bonifacio Aral, hepe sang San Enrique Municipal Police Station, sakay si Sereño sa iya motorsiklo halin sa norte, padulong kontani sa sur nga bahin sang probinsya. Sang aksidente nga nabungguan sang 6-wheeler truck nga ginamaneho ni Ronnie Samson, 53 anyos, nagapuyo sa Barangay Sibukaw, San Enrique. Gindala ang biktima sa La Carlota City Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Stephanie Jill Lirazan. Si Samson ang nahunong karon sa custodial facility sang San Enrique PNP. Preso naman sa custodial facility sa Police Station 1 ang ginaligat drug pusher matapos nadakpan sa bypass operation dira sa Purok Malinong, Barangay 39, Ciudad Sam Bacolod. Ang naresto gikilala kay Wilfredo Atordido Jr. alias Dodong, 33 anyos, ka residente sa Purok Kingfisher, Barangay 16, Ciudad Sam Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mugato, si Atordido ang ginakabing street level individual kag akto nga nagbaligya sa illegal nga droga sa police pusher buyer. Nakuha kay Atordido ang siyam ka transparent plastic sachet sa suspected shabu. Ginabulbanta nagabugat sang 23 gramos kag nagabalor sang 156,400 pesos. Ginpasaka na kahapon nga adlaw, Huwebes, ang kaso nga paglapas sa Section 11 sa Republic Act 9165 bato kay Marshal de los Santos Jr., 49 anyos sang baryo Kaingin, La Paz, Iloilo matapos nakuhaan sang kapini sa kamilyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga sa Roro Terminal Bredco Port. Sang Miyerkules sang hapon, suno kay PDEA 6 Regional Director Alex Tablate, liwat nga nagmadinalagon ang kampanya sang otoridad sa pagpakig-away kontra illegal nga droga matapos ang isa ka mga law enforcement unit nga nagresulta sa pagdakop kay De Los Santos nga nakuhaan sang 150 ka gramos ang ginasuspetsuhan shabu. Dugang pa ni Tablate, si De Los Santos ang ikaduha nga drug courier nga naaresto sa Bredco Port matapos nadakpan sa adtong isa ka Maranao nga nakuhaan man sang 3 ka kilos ang shabu. Nagpanginbulahan man si Tablate sa PDEA Negros Coast Guard, PNP kag PPA matapos nagmadidalagon ang ila operasyon. Sa mga duwa pa naton nga balita lokal, kinahanglanon sa Bacolod City Police Office ang kapin sa 1,200 ka dugang nga pulis para sa selebrasyon sa 23 ka adlaw nga selebrasyon sang Mascara Festival 2022. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang 1,200 ka kapulisan ang maghalin sa Police Regional Office 6. Sunod pa kay Martir, ipahamtang ini sila sa Paglaom Sports Complex, New Government Center, Upper East kag Dalan Lacson. Luyag namang ipasiguro ni Martir nga may matawhay ang pagsaulog sa Mascara Festival sa siyudad. Dugang pa ni Martir, halos plastado na ang ilang security deployment sa 4 ka mga festival sites. Nakabaton sa kabugasan nga anom ka-award ang Bacolod City Police Office kag personal gikan sa Police Regional Office 6 bilang isa ka best unit sa tuig 2022 sa nagkalain-lain nga kategorya kahapon sang aga Setyembre 15. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, Public Information Officer sang BCPO, nga ginpasidunggan ang BCPO bilang Best City Police Office Unit sa bilog nga Region 6 kag Best Unit on Campaign Against Illegal Drugs kadungan sa selebrasyon sang ika-121 nga Police Service Anniversary nga ginhiwat sa Camp Martin Delgado, Iloilo City. Personal nga ginbato ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, BCPO City Director, ang awards nga ginhatag ni Police Major General Benjamin Santos Jr., ang Acting Deputy Chief for Operations sang PNP. Kalakip man nga nakabaton sang pasidungog ang 3 ka police station sang BCPO, kasubong sang Police Station 2 nga Best Unit on Campaign Against Illegal Drugs, kag numbered police station level sa pagpamuno ni Police Captain Paul Vincent Pendon, samtang ang BCPO Police Station 4 sa idalom sang pagpamuno ni Police Major Richie Gohe ang ginkabig naman bilang Best Unit on Tukhang kontra Armas Lothang, kag ang BCPO Police Station 6 naman ang ginkilala bilang Best Unit in Implementation of Berade Semana, kung sa diin ginpanginbulahan naman ni Santos ang tanan nga awardees sa tanan sini nga pag-apangabudlay kag kadalagan kung sa din isa kadako nga kontribusyon sa pungsod Pilipinas.
Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa atak na ang alas 6. Kaso sang HIV sa mga kabataan diri sa Pilipinas nagdamo. Samtang linibo ka mga job orders sa Singapore para sa Pinoy, aprobado na sang polo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone. Good morning na. Mamangkot ko ulit sila. How did you get your name? Amo nang dakogan nga pamangkot mo. The legend na Oo. pala. The legend pala. Gani, How boy. Zil got its name? Si Papa gaano, manamo galibog man na. Kaya si Mama na yung nagpapangalan sa akon. Ang Zil pag hindi ko to armas na sa hindi. Do wala ko gid ko na idea sa akong ngalan. Armas. Oo. Hiling nag-Gross action movie ang ilang Yeah, action. sila na papa niya tinong ngalan tani sa kay Inday ni man. Yeah, si Lani lang guro niya do California, butang Zil. Hindi ta na ba mapamangkot ang naghimo sini. Butang Zil para nga daw duwa ngalan niya. Dodoa. Nga para daw 3 letters lang, do hapos lang. Oo, Hindi pero- tanin niya, butang tabi Liani Joy niyan. Common mo naman. Liani Joy. Ligaya na lang eh. Maglia ni Joy, ligaya na lang. Para shortcut. Tapos mangkuton ka nga, dahil may pwede ka pangilala, samto mo sa nga ligaya ang Ligaya. itawag. Ligaya ang itawag mo sa Magamba akin. sa kanya, Action Boy, pwede ka pangilala. Ah. Anong ngalan mo? Gcash. Wala ka na sa mga, ano yung mga apelyido? 09. Amo na na? Oo, raw, Pwede ka? sa sabong. Dahil pwede ka pangilala, Gcash gali. Gcash gali. Hindi daw. 09. Bakit lang na. Amo na nag-list mo? Ay daw, why ko din, hindi ko updated na ako. Nabatian ko lang na. Hindi ka mo na muna Batian yan. ko sa ano. Hindi Hindi. ka mo naton, pay Maya. Mas dakod ako, guro kong bangko pag ito. Dahil sinungalan mo, dahil Metrobank. Sa ngalan, pala makulbaan ka na mo. Okay. Sige. Kay Junar Trasfiero, mag-aga man dira sa imo. Dennis Richard Tiboroma, good morning. Na imo na dayon, sige be? Yes, so dali lang kay i-refresh After ko. na kay Russell Gomez. Ray Flores Baryoga, morning man. Kag Ana Sinoro. Aha. Kay kumari ko na Virgil Ligaspi Coloso, good morning sa imo. Kita mo? Jury Mantiliano. Good morning. Hello po siya.
sa ako. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, maang agaman sa imo. Diding Alhamiento, kag kay Miss Jinky de Lagdon, ginatamyaw niya lang si Mr. Arthur Jeff Villazor, sa Ma'am Van Mayo, Dr. Matt Mayo, kag tanan nga mata EFC, kag of course yaman mga friends, kag sa kay Mama Lulit, kag Papa Jody Alagdon, Kirina Villaflor, kag sa pamilya niya dira sa DSB. Sa kay Cielo Revelo, good morning man, no? Kay Excel Faye, may aga dira sa Ciudad Sambago. Ma'am Loing Melos, good morning man dira sa imo, kay Melchor Melos. Sa Indring, may aga dira, no? Si Ating aga pa. Ano si Ating? Teng, morning na Teng Inalang Teng masimba ko lang. Eskwela ni sa mong may klase ni siya guro. Aga pa sa. Sige, morning ta sa imo, Teng. Sige. Yes, si Sir Doy Arthur, good morning. No? Si Ma'am nagagawa na din si Maction Boy. Dala, hindi sa ako na si mo niya. Si Wilma de la Torre, morning man from Singkang. Jean Ignacio, of course, from Valladolid. Nadra ka na dayon. Si Daymatet. Si Ma'am Daymatet Ansiano, good morning. No? Si Ma'am Virgie Olpenda. Kagati si Ma'am Sandra Dianton, maayong agaman, ma'am. Basi Ma'am gatan aragid sa car kapihan. Sino? Si Ma'am Rachel Agarenze. Richel Aguarense. Sa Karkar Kapihan. Di ng Karkar Kapihan man. Sa Cebu? Basi sa Cebu ni siya action boy. Ang inabaklan Basta sa Karkar, sa Chicharon. Dami na sa daan ko ros kapeng Chicharon na bisan soft drinks okay na saya. Oo. Kape sa charon. Pero action boy, kung magpakasal, kung gali ka agahon lang. Yaman. Kaya para ang handa, puto lang kang kape. Hindi gasto! Ay, ito ka? Oo. No, puto, kagapi. Pagkagwaya, sa nakagahon pa mo? Kag may butong kadain. Oo. Di ba? Pagkagwa sa simbahan, ti mga petanay ka. Ikaw ako, ito butong. magsilig sa Texan Di, Boy. okay lang na sa imo. Texan, ano ka manino, hindi bla? Oo. Yan balon to nga suluha. Tuya pa niya mo. Tuya pa. Nagtulog ko na iya. Makaya kay mulas 4 sa gagawin naman para makapreparar ka puto. Suluha na. Sa ladlaw ko matin dyan. Maguladlaw lang. Hindi bala. Wala pa nung pinaka makasave ka nga kagahon gid no nga Medyo tiyempo. ang siling blood lang nga makakinot ka man, no? Daw, kuha na sabi, daw, para pa ikon, gusto man, no? Kung sabay mo, pakasal ka bala. So, dagan action boy kung sa mga bukid lang, okay na mga blangka ka lang kagbihon, Diyos yan, no? Ba? Wala? May pabayle pa niya. May pabayle pa niya. Sabi puno. Standby na sa mga balita lokal o balita national. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwag kag syudad sa Gwa sang
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita nasyonal, nagdamo ang kaso sang HIV sa mga kabataan sa Pilipinas. Sunod sa kay Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga may 1,346 ka HIV infection nga record sa bulan sang Hulyo sinigatuig. Dugang pa kumparar sa monthly average sa naligad nga matinuig, ini ang mas mataas. Sa karon, mayara na sang 150,000 ka HIV cases sa Pilipinas, gikan sa 72,000 ka kaso nga na-record sa tuig 2017. Sa record naman sang HIV AIDS SART Registry of the Philippines, may 4,574 na nga nagkalamatay umpisa 1984 tubtub 2020 bangod sa nasambit nga balatian. Ginapanawagan naman ni Vergere sa publiko nga i-avail ang ilang HIV testing, treatment kag support programs. Linibo-libo ka mga job order sa Singapore para sa Pinoy workers ang nahanda na kag aprobado sa Philippine Overseas Labor Office o CONPOLO. Sunod sa Department of Migrant Workers o DMW, magadulot ini isang mas maayong nga oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Ginpahayag ni DMW Secretary Susan Ople antes pa man ang pagbisita ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang ila labor office sa Singapore ang nakaaprobar sang halos 10,000 ka mga job orders nga may 5,000 nga trabaho nga nagahulat para sa mga aircraft technicians and aviation industry. Dugang pa sang DMW sa mga masunod nga bulan ginsaligan nga mapun-an na ang mga aprobado nga job order tungod sa nga pagkinahanglan na gilayon sa mga Singaporean employers. Ang mga masunod nga mga job orders ang ginaprobahan halin sa mga Singaporean employers, aviation industry 5,000 aircraft technicians, medical industry 3,000 health workers, engineering industry 1,000 ka skilled workers, education industry may 500 ka workers kag IT sector 300 workers. Ginasaligan ni Secretary Opleng nga mas magadako pa ang demanda para sa mga overseas Filipino worker o OFW sa Singapore bangod ang mansang kadalagan sa pinakaunang state visit sang president sa among nga pungsod. Sa ikatatlong hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, angot sa kontrobersyal nga pagbakal sang Department of Education sang binilyon ka pesos ka balor sang laptops, nagtambong na si Anay Department of Budget and Management Procurement Service Undersecretary Lloyd Christopher Lau. Sa unang hearing, kung bahin sang hearing, ginmanduan ni Senator Francis Tolentino si Lau nga i-verify una ang iyang mga pirma sa Memorandum of Agreement sa tunga sang DepEd kag DBM. Ginkumpirmar naman ni Lau nga iya pirma ang yara sa mga MOA. Sa unang duha ka hearing, ginpabutyag ni Lau nga tungtol lamang sa MOA ang iyang mga pirma sa masobra 2 ka bilyon ka pesos nga balor sang laptops nga ipanghatag sa public school teachers para sa implementasyon sang blended learning system. Una na nga naumid si Lau sa ginpatigawan nga hearing sa Senado sa aligasyon nga overpriced nga COVID-19 essentials nga ginbakal sa iyatalatapan para sa Department of Health. Napagwa na sang implementing rules ang deregulation sang Free Legal Assistance Act of 2010 matapos ang 12 ka tuig sang ini ang nangin isa kalayi. Sino kay Senador Manuel Lito Lapid, author sang nasambit nga layi nga Setyembre 8 sang ginpermahan sang IRR. Ginpasalamatan sang Senador si Commissioner Lilia Guillermo sang Bureau of Internal Revenue kag Finance Secretary Benjamin Jokno para sa pag-prioridad sang promulgation sang IRR. Tuyo sang layi nga mag-inganyo ang mga mananabang nga paagi sa paghatag sa ila sang tax deductions agod maghatag sang libre nga serbisyo sa mga hindi makasarang. Ini ang ginpirmahan sa ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo apang wala na implementar sa sulod sang 12 ka tuig bangod sa kakulang sang IRR. May 500 ka mga OFW karon nga nagatener sa shelter sa Kingdom of Saudi Arabia nga nagapangayo sang bulig kag nagpangabay sang repatriation sa piyak sang bilateral talks sa Pilipinas kag sa mga pungsod. Sa public briefing, ginpahayag ni Undersecretary Hans Leo Kakdak sa Department of Migrant Workers, kalabanan sa mga OFWs ang mga household service nga ginbisita ni Secretary Susan Ople. Damlag lang nagbisita si Ople kay iban nga DMW official sa Saudi Arabia sa tuyo nga makahimo sa kasugtanan angot sa disente kag produktibong employment sa mga OFW kag para masiguro nga protektado sila sang ila kinamatarong.
Ginmanduan sang National Telecommunications Commission ang mga mobile phone manufacturers, distributors kag dealers ng itudlo sa mga mobile phone users ang paglikaw sa Texcoms. Sa memorandum orders ng NTC, magluwas sa pagtudlo sa kung paano gamiton ang bag-o bakal nga mga cellphone o kung paano sila makalikaw sa mga scam nga ginapadala paagi sa text. Sa ginpatawag nga industry-wide meeting sang NTC, kasan o lamang ginapabutyag sa mga tigluwas halin sa mobile phone manufacturers, distributors kag dealers nga ang ilang mga ginabaligya nga cellphones ang may features nga makasarang sa paghatag proteksyon na batok sa Texcoms, pareho sa pag-block sa mga unknown numbers kag pag-divert sa mensahe sa spam folders. Ginbago naman sa Department of Health ay target nga numero nga matagan sang booster shot sa una nga isa ka tuskadlaw sa pwesto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Inagin pahag naman DOA's Officer in Charge Maria Rosario Vergere kag nga suno sa iya ay target 30% sa kabugusan nga kadamuon sa ilang mga natagan sang primary doses. Ginaako man ni Vergere, 24% lamang sa ila target ang nabakunahan nga manubo ang kadamuon sang mga nagpa-booster shot. Basobra 1,000 kailaga ang nadakpan sa Marikina kasunod sa paglansar sang Rat at Tukash nga programa sang nasambit nga lugar. Sa idalom sang program, 200 pesos ang bayad sa lokal nga panguluhan sa mga residente nga makadalahat sang nadakpan nila nga ilaga nga may kabugaton nga 150 gramos pasaka. Sunod kay Mayor Marcy Teodoro, naglambot sa 1,700 nga ilaga ang nadakpan kag ila inigin dispose. Dugang pa naglambot sa 300,000 pesos ang ila nabayaran sa mga residente kag nahibaluan nga may 3 nakakaso sang leptospirosis ang Marikina apang ginklaro sini nga indi sa ila lugar nakuha ang masakit. Ginatinguhaan sang ila lugar paagi sa nasambit nga programa nga malikawan ang pagbaha sa ila kag bangod sa madamo nga ilaga makatuga pa sang masakit nga leptospirosis sa ila mga residente. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Morning danay kay Ginny Sulgon, kay Lilian Bermudez, classmate may agad sa imo sa Melbourne, Australia. Kay Rochelle Fulgencio Susana, Che Zamora, Jocelyn Song Comedia, Ma'am Van Mayo, kag akong body, Dr. Matt Mayo, good morning man. Jamel De Florendo, good morning man, kag kay Leda Bagios Atanasio. Dennis Nostro, good morning. Mga ka-aksyon ninyong ipamatihan aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw, Biyernes, September 16. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Action Zil Minardo. Mag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.